tika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi, puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. I'm the News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7.
17 oras sa Pilipinas, alas 9:36. Ang oras, builog nang iradulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga iradulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subong man ginadulong sa inyo sa kalwansang ITC, the alkaline-based nga vitamin C, extend food supplement for men. Kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Maayong gabi na sa inyo tanan, maayong gabi sa bilog nga Western Visayas, maayong gabi sa aton nga makauturan sa 180 ka mga barangay sa aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, La Pasaro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper,
Kag sa aton tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa, kag isa ka Compone City sa bilog nga probinsya sang Iloilo, kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan ning aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, kag sa Clan kag Antique, sa mga taga Romblon, Ormoc kag Masbate. Sakit na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan K5 Night Watch. Kinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad, kita nga magatalakay na sang pila ka madragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinanda, angin kaupon man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilang maratipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifoyo, man sa aton nga piloto K5 Ramilo Paling. Samtang mga kaupon man naton karon ng mga balita man kag information halin pa sa iban pa naton nga mga reporters. Ikan sa City Hall with K5 Kenny Kauyunan, Provincial Kapitulo po naton si K5 Alex Escalante. Kag mga natipon man nga mga balita ni K5 Kim Kaluyon, K5 Karin Badilla. Sa kinanda, ako naman ang iyo K5 June Aluhado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Tuesday, February 18, 2025. Kapit sa 18 na kita subong edisyon diri sa ato sila nga pagpangalagad. Kamusta na kamuda sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato mga kauturan. Robert, kita magdiretso sa mga pila naton ka mga headlines diri sa ato sila nga pagpangalagad mga K5. Check nato ang flash report nagikan sa ato sining patrol. Ini may kang tanan sa sining sa naman ka nagluntad mga K5 nga drug by bus operation nga ginhiwat karon sa ato sining mga katapusang kapulisan diri sa syudad sang Iloilo. Check naton karon ang flash report nagikan sa patrol. K5 News FM Flash Report. K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron, go ahead. K5 Aaron. Okay, daligid lang mga K5 no, nadulang niya ni K5 Aaron no. Ara na no. K5, okay, daligid lang. Standby sa ato sining mga tagpalamati ha. Introduction sa ato sining papangalaga do. Drug by bus operation naman dayon no. Pausos Maria Ihunis ti garapon ni Santissima. So yung tat ni drug by bus operation now. Ha? Kaya na nga ito sining patrol with K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron, go ahead. K5 Aaron. K5 Aaron, go ahead. Nag-inulsol mo ka mo? Ikaw, okay. So, saan last nyo gamit? Ay na lang. Ay na lang? Okay, ikaw yan. So, saan ka tapos? Last mo gamit nun? Ang kagilang mo na. Upod mo ka mo? Diba? Okay. Sige, K5 John maayong gabi. May gabi sa ato niya mating paramati. Isa ini ka drug by bus operation. Ang gilpatigayon rin siyang Iloilo City Police Station 6 o kunang Arevalo PNP sa pagpamunan ni Police Captain Dician kag siyempre sa iya nga mga operatiba kag resulta ini ka K5 John sa pagka-aresto sa dualitanan ka mga individual nga ginkilala kay Daryl Tuliba 36 anyos kag si Rulan Gahom 31 anyos ron sa taga Quintin Salas sa haro ni sila magpakaduwa ni sila ka K5 John. Kasi din sa K5 John sila ni nga duwa ang nabaklan sang police no sang isa ka plastic say sang suspected shabu sa K5 John gamit ang 2,000 pesos nga by bus money sa K5 John. Tapos sa K5 John na-recover diri sa ila ang isa pagid ka plastic say sang suspected shabu
K5 John, suwali duwa na ni tanan lakit na ring bypass item, kag na-recover man ang ining bypass money nga tagon sila bypass money nga 2,000 pesos kag K5 nga cellphone na ka K5 John. Okay. Karon sa K5 John, nakuha sila naton wala dugay sa statement. Sunod diri kay Daryl Toliba nga ti nato siya nung nga nagatilaw sa pagduso turog-turag sa lang kag amuman no ang pag-abit sa illegal nga droga kay tisuno sa iya ang pag tumurag sa sa pagduso sa droga ano lang nagaganar lang sa ang extra nga income kay ti puro pigado suno sa iya ang ang paggurugunting nga black ito isa ini sa barbero kasi 5 soon ang ako niya man nga nagagamit sa sang droga kag piyak nga bahin kay kay Roland Gahom ginapanginuan man nga nagabaligya siya pero aminado nga nagagamit sa droga kag upod man sila gamit sa kainas ng iyang pakadawan kailangan gid kuno ang ulihin nila nga paggamit ri sang illegal nga droga. Ako na mo nag-ako sila nga nagagamit giman sila sang illegal nga droga. Yes. Pero gabaligya sila why? Sa side ni Daryl Toliba ka kay 5 John, aminado siya, tinagano siya. Gabaligya. Nagabaligya. Pero tragsahon lang kuno. Pang rakit-rakit. Sa din ginhiwat na yung drug by bus operation. Sa isa lang ka balay palahuayan, sakop sang Barangay Santo Niño Norte sa K5 Zone. Okay. So ining sila magpakaisa no? Magpakadua. Magpakadua. Second cousin. Mga tagpila pang idaron sining duhangan Ang edad ni Daryl Toliba 36 anyos kag ang si Roland Gahom 31 anyos ka K5 June. Okay, may mga pamilya ni Y? Yes. Si Daryl Toliba ka K5 June may live-in kag may tatlo tanan ka mga kabataan. Kag ti ang iyang mga kabataan nilon sila lalaki, ang edad ri sang ang subang siyam katuig tapos ang agot ay kadua pila kadua tapos ang pinakaagot tapos palang kabulan kay gamay pa ka K5 John. Okay, samtang si Roland single siya ka K5 John. Okay, sige proceed. Karon ka K5 John yari ining operation sa police covered sa sandiwa ka pagabadugan kameras nga mo ning document no umpisa sa pagkasa sining operation katubtob ini ang magatapop no kag sa karon na markingan na ang recovery sa police nakita diri ang drug items ug ang non-drug items mga ka-K5 ka-K5 June subong gina-inventory na sa excuse me, K5 June. Gina-inventory ng police ang mga talan-talan nga na-recover diri sa drug by bus operation. K5 June. Sige, proceed. Muyag ka K5 June, matayan tanan ng gandugan nga detalye. Makuha kita interview to gidugay si Police Captain Michi Dicen. Angot sa kung pilay ni tanan ang market value kagang grams sa suspected subong ilang nga na-recover kagang ilang katugayon sa pag-monitor diri sa duha tanan ka mga na-aresto sa bypass operation. K5 John, ining flash report nga tulogit sang kaaluan sa DDX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa kani ka K5 Ray SP Humalay nga pa nagagida bumunuyo sa Banwa Samputotan. Para mas ka K5 Aaron Refoyo. Paras ka na balita. Serbisyo publiko kagaringawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM. Flash Report. Nagpakanta ang mga mga adik.
Ginahambal sang grupo mga ka-K5 ni Mayor Jerry Triñas nga damol na magkuno malapta na magkuno illegal drugs diri sa may syudad sa Iloilo. Pamangkot sino ang mayor. Nebla. Araw sige nga mga pagpangdakop sa mga drugista diri sa syudad sa Iloilo na ginapamunuan ni Mayor Jerry Triñas. Hindi lang mga ka-K5 kaya mga ginapangdakop diri sa illegal nga druga doon sa tanan mga gulo ginagmay lang mga kwan nga mga inang balor sang illegal nga druga kunti milyon-milyon ginakanubo mga ka-K5 tag 100,000 200,000 pero halos kalabanan nga mga ginagapangdakop mga tag media milyon mga tag sak milyon o pila pa kay ka milyon nga mga illegal nga druga mga ka-K5. Yan tara karon diri sa ato sini nga pagpangalaga diri sa K5 Night Watch. Umpisada sa ato sini nga pagpangalaga drug by bus operation dayon. Dayaw ko nga klase no. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato nga makauturan. Standby gid. Kay sa iluhan kita o sa iluhan ato na mga pila na ka mga balita ka information. Sa aton karon nga mga pila na ka mga headlines. Sa aton pagatalakayon sa subong adlaw. Diri sa ato sini nga pagpangalagad. Sa aton karon nga mga headlines, mga ka-K5. Diri na kita sa mga dalagko nga mga balita kag information. Nga aton pagatalakayon sa subong gabi. Sa mga headlines, sa mga balita lokal, isa sa duha ka mga suspect nga nadakpan nga nag-hold up sa Barotac Viejo, nakuhaan pa sang illegal nga druga. Sampaw-sampaw nga kaso ang ginapangatubang. Samtang patrol sang pulis lakip sa ginklampingan sang clamping operation sang ICTTMO. Itanggila si pagitanggila si Garbanzos ba? Yudi. Dawa isa kagi pulis. Kuno abi palaban ka pasikat ni siya. Mga ka-K5 ulata chimpo mo. Samtang sa ibang panginaton nga mga balita, kay ibang panginaton nga mga headlines, tanan nga pamilya nga temporaryo nagatiner sa gym sang Rizal Lapos pahalinon bangod pagagamiton bilang venue sang barangay assembly. Nugay na dakap. Kaya hindi ka mo pwede kahimo sang barangay assembly sa iban nga lugar. Balay nyo nga wala ilistara ng mga pumuluyo ni. So si Haso, klase kapitan niyo. Kabagrot naman ngipo niya ginaw. Ang report kay informasyon nga daw may mga pila ka mga pumuluyo dito na mga ginpangharas sang sining kapitan nga ni. Diri kay mo kita makakipap sang kapitan nga daw ito na pagdiretsohon na ano yung kapitan mga ka-K5 nga way kayo hindi kung ano iya trabaho mga ka-K5 no yung nami sinisa iya araw nagpangharasa sa may sulod sang inang gym mga ka-K5 ang tawabla kung ano ang kung abia siguro way sa mabidyuhan ang tawabla pinangharas to sa mga pumuluyo. Ang ining mga pumuluyo nga ini, mga ka-K5, mga pumuluyo, yan mga tinawo, yan mga pumuluyo, yan mga constituent, yan nasunugan pa ni. Pero amo pa nang ginahimo niya, nang tawabla ko ano kahaso, klase kapitan ni, mga ka-K5. So may kita nyo to, kung ano yung video to, nga daw manglampaso siya. Amo na mga ka-K5 ang kapitan sang barangay Rizal Lapos. Nga sa diin, ini nga barangay kapitan, wala nagakaangay dapat nga magpungko dira. Ang dapat sinasiya pasakaan kaso, dapat sinasiya kakason sa pagka-barangay kapitan dira sa may barangay Rizal Lapos nga hindi siya makahibalo mag-manage sang iya sini nga mga pumuluyo. Hindi siya kahibalo mag-manage sa mga pumuluyo niya. Hindi siya kahibalo magplastar sang mga pumuluyo niya.
Dapat kung tani kay balon ni siya magplastar sa mga tao niya sa mga pumuluyo nga ini. Hindi kay nagapakita sa iya sininga pagka-agrot sa ngipon niya. Standby ka mo kay istoryahan tara karon diri sa ato sininga pagpangalagado, no? Kay mga mo niya klase sa mga kapitan di na pwede nga magpunong barangay, di pwede nga mag-leader sang barangay. Paano ni sa nagkapitan ng buisit kanina daw ay tinunaan ni man? Paano nagkapitan ng animal nga ni nga daway ni sang tinunan, daway ni sang pininilagan para sa mga pumuluyo niya. Supposedly dapat palanggaon ka sa mga pumuluyo. Buda do siya ay kita mo ang kuan makon mo na ang ining makon mo na ining mga pumuluyo ngani nasunugan na ini, nalisda na ini. Pagkatapos mo pa himuon mo. Palayason niya kuno dati din niya na din ambot din malistar ni. Dugangan pagid mga kaki-5 nga ngato sini nga mayor sa syudad mga kaki-5 daw ang ginaatupag niya subong. Kung paano makapang-isyo ka makapangguba sa iya sini nga mga sa iya sini nga kontras politika. Asos. Naglain pagid. Dapat supposedly iya sini nga papel diri amo ang magpalapit sa sining mga pumuluyo nga ini. I-explikaran ang mga pumuluyo hambalon nga dapat kung anong himuon niya, kung anong himuon sa mga pumuluyo, dapat guidean ang mga pumuluyo. Hindi mga kaki-5 kay lusubon to kapang harason ang mga pumuluyo to, kapang pahugon, ang balon nga kagpang palayason. Kaya mo na pa istaron! Dapuga ka karon standby ka mo kay karon dugay-dugay kwaon nato na mga follow-up report nagikan sa patrol. Upon sa kay kaki-5 Jenny Kauyunan kayo siya ning ato sining gintulinan nga mag-follow up sa sining padayon nga ato sining ginasunod mga kaki-5 nga sitwasyon sa ato sining mga pumuluyo dira sa may barangay Rizal Lapos Sur or barangay Rizal Lapos sa distrito sang Lapos mga kaki-5 no. Ing si barangay Kapitan Wilson Aliuna. Paano ni siya nangin barangay kapitan da nga mo nang iya pamatasan? Hindi mo kita sinayahang balon mo imo mga pumuluyo nga nasunugan nga layas kamo di man. Hindi niya na paistaron. Wala na ganyan nagkarasunugan, nagkalaupos mga balay nila sina. Wala sa nagani, way nagani turulugan na. Gantos gani na sila sa mga turulugan nila. Da pagkatapos, amo pa nahimuon mo. Pagkatapos pang harason mo pa da kay nagareklamo. Anong gusto mo na, hindi na sila magreklamo, ya? Kaso, klase kapitan ay. Diri pa mo palang kuni ka sa lapo like this, klase kapitan mo. Ay, Mariano, di ka namin pitkon. Kapariyo lang sila nga doon ni Maduna, Martin, nga man daw mga bangag. Daw mga bangag sa puder, mga kaki-5. Ay, sos, Maria Ihuni, so. Riyan tala karoon siya. Diri sa ato sila nga pagpangalagad, samtang sa ibang panaton nga mga balita, ibang panaton nga mga headlines. Masobra 100,000 nga balor naman sang suspected shabu na kumpiskar sa ginhiwat nga drug bypass operasyon sa distrito sang Lapos. Ato man nagkaroon nga kwaon ng mga follow-up report. Din nga kwani din nga Lapos ni sa Rizal. Sinong subject? Pasing subject day na nagangusang-usab la, nagausang-usang bla nga daw kanding. Sa mga balita nasyonal, sa ato karon nga mga balita nasyonal, sa mga headlines sa balita nasyonal, Supreme Court ginapakominto ang Senado sa petisyon nga naga-question sa pagka-delay sang impeachment trial. Samtang Senador Robin Padilla gindipinsahan si Anay Presidente Duterte kagintawag nga maayo ini nga tawo. Samtang Senator Amy Marcos wala kuno nakulbaan sa pahayag ni Anay Presidente Duterte nga mamatay ini sang mga senador. Balaan man nga daan eh. Wala man na ni Senator Amy Marcos mo nga lahog-lahog man niya ni Tatay Digong ini bla. Tatay Digong yung pahambalon yan. Pahambalon mo na yan. Hindi mo daw piho pero siya pa yung matuod lang. Hindi siya mga kaki-5 gayuho gapayuhom lang niya. Samtang sa tugang mga balita nasyonal, DMW maskin pahugot ang deployment measures para sa mga OFW nga nagapadulong sa Kuwait.
Tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad samtang panpanaton nga mga headlines. Masobra 2,000 ka mga nga HIV cases na record sa probinsya sang Iloilo sa sulod gilamang sang 3 ka dekada. Sunod diri sa Iloilo Provincial Health Office. Ato na karon maka-K5 nga mga pila ka mga balita kag information nagikan sa ato sini nga mga K5 reporters. Ang mga balita nga inyo nabatian ang buylog na nga ginadulong sa inyo sa kalwa na sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Nga problema bala kamo sa inyo nga mga pamaratihan katulad sa pagsaka sa inyo sini nga blood sugar level. Kamo bala ang may ara na nga diabetes, hypertension, kagiban pangasahi sang mga pamaratian. Kung magsubong sina mga K5, ilapay nagit sa mga nagabukol-bukol o kung mga nagatubo nga mga bukol-bukol sa aton nga lawas. Sa diin, amo ini ang kabangdanan sa ginatawag naton nga pagtuga o kung pagdevelop sang cancer. Mga K5, yari ng solusyon sang inyong nga mga problema. Mag-inom na kita sa Klinika DTX 500 mga K5, kaya ang Klinika DTX 500 maayo ginin sa ato sini nga mga pamaratian katulad sang diabetes, hypertension, mga Alzheimer's disease, mga iban pagid nga mga klase sa mga baratian, labi na ang cancer nga mga K5, kaya ang Klinika DTX 500 ang may-ari ini sa ginatawag naton nga anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa aton nga lawas. Kag mataas man kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa sugarcane extract sang Klinika DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Kag ang may TC naman niya mga K5 sa ini ka-alkaline vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa lawas through apoptosis bago pa man ini nga mag-mutate bilang kag mangin kanseros. So dapat mag-inom na kita sang Power Duo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center mga K5. Be protected from diseases. Take the Power Duo of Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center other than the Klinika DTX 500 and the Mighty C, the alkaline-based nga vitamin C, produkto ni Doc Ramiloy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. So ano pang ginahulat nyo? Ay sos, pag-ininom na kamuda. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C mga K5 ang babakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong nga lugar. Kaglakip na sa tanan nga mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Naroon na pahamtang sa may Salvacion Street, Corner A, Panis, Barangay Poblacion, Pasig City. Co-Smart Banwas ang Karinog. Sa atubang na nablas ang McDo, arad ang Co-Smart. And pwede man inimbakal mga K5 sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Naroon na pahamtang sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte, Banwas ang Miagao. Pwede man mabakal diri sa may syudad sang Iloilo, diri sa may dalan sang Ilopes, tupad sang Robinson's Haro, Bigsak ari diri sa may St. Robert's College or International College mga K5. Ari diri ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Ano pag inahulat nyo? Mag-inom na kamo sini para nga magapabili nga healthy nga aton nga lawas. Ilabi na gid makalikaw sa mga pamartian katulad sang hypertension, diabetes, kag cancer mga K5. The Power Duo, be protected from diseases. Take the Power Duo of Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Ano
nyo panginulat nyo tiinom na kamusos man hindi samtang hindi pa ulihi ang tanan halawas-was na kamuda. Tirahan nyo na kay way magkamupirdihon dira. Aton nga oras alas 10:06. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang baya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy, before ko na Mexico, almost a decade ago. Dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto.
Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadalaglan. Handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong
nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagan. Oras naton karon nakalabor kita sa 17 minutos na nakaligad sa alas 10 sa ato sining nga pangalagan. This time i-check naton anay ang mga pila na ka mga balita kag information. Lagi ka na kay ka-K5 Jenny kayo ng Pro before sina. Kao naton ang latest nga weather report. Nagikan sa ato sining nga lokal Pag-asa. Kung naton karon si Engineer Rolly Cuenca or Rolly Cuenca. Engineer Rolly Cuenca sa latest nga weather report nagikan sa lokal Pag-asa. Engineer Rolly Cuenca sa report. Good evening, go ahead. Yes sir, mayang gabi sir sa aton mga tagpalamati. Ang latest for the update sa buong adlaw February 18 year 2025. Sa karon shear line ang nag-epekto sa eastern section sa Northern Luzon. Intertropical Convergence Zone naman or ITCZ ang nag-epekto sa Southern Mindanao, kag Northeast Monsoon or anihan na nag-epekto sa extreme Northern Luzon. Dili sa aton sa Western Visayas no lauman naton ang generally maayot ang panahon. May mga posibilidad lang sang isolated nga mga pagulan-ulan pagpangilat pa nabuob dala sining easterlies. Mahina tubtob kasarangan naton nga hangin gikan aminhan na sidlangan kag magadala ini sila sa makanay tubtob kasarangan nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Para sa atong forecast range of temperature yala kita sa 25 to 33 degrees Celsius ang aton nga adlaw. Magtunod dala 5:58 kag magabutlak kini siya alas 9 buwas sa aga. Agaman natong latest for the update tulin di sa Ililo Pag-asa, Rolly Cuenca. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang latest weather report na gikan sa ato sining Pag-asa upod kita sa kay Engineer Rolly Cuenca. Sa ato sining mga K5 this time i-check naton karon ang latest nga weather or latest nga report nga informasyon, mga follow-up report na nagikan sa ato sining mga patrol reporters, no? Check naton na ang may statement yung pagwa gali si Kwan, si Barangay Kapitan Alyuna, nga siling niya inang gakwan gani sa ginawaswasan niya gali ning mga pumuluyo dire sa may barangay niya, inabalang mga nasunugan. Kaya ang hambal niya kuno may mga nagasut-sut, kuno may nagaasot kuno nga kwan nga mga political color sa likod sina. Kita mo kagagong klase ka kapitan. Amo nang problema sa inyo kay mahilig ka mo magkwan, mahilig ka mo ano pa no sini magpangipit, magpangkuga sa mga pumuluyo nyo da. Tapos kung magbato gani sa inyo, hambalo nyo naman dayon nga kwan nga ginaintrahan sang politika. Nga ikaw ay kagapolitika nga buisit ka. Lata ko na blabas. Kaya kung makadto si mo barangay nga buisit ka. Animal klase kapitan ay.
Every check nato si K5 Jenny Kauyonan kung ano gibalang pastada. Sini nga mo naging panghimo yato sa mga pumuluyo niya. Kung wala ni mga pumuluyo ani way magdaog ang buwisit siya nga. Mal klase kapitan ay way ko yung buyayaw sa iya personal lang ginabuyayaw ko sa iya nga pagka ang iya responsibilidad nga bilang barangay kapitan. Dira sa may barangay nga dapat supposedly aber manda kung ano mga klase sang political color ang ilang nga mga sakdagon. Obligasyon managyapon nga ini sila ang dapat nga hatagan sang pagtamod. Obligasyon mo ni sila nga pagasaguron. Obligasyon mo ni sila nga dapat nga sa pupuhon kay pumuruyo mo ni nga buisit ka nga animal ka nga yun di patula ka. Hindi bla. Dali gid lang nga kay check naton si K5 Jenny kung ano natabo kay ina gido mateko pirang haras ya tong mga pumuruyo tong na ara sa evacuation center. Kaluluoy na ning mga pumuluyo ni nga ara sa evacuation center way na gani turulugan ni way gani listaran masyado ni. Ga samo lang gani ning ilang nga mga pinggan kag mga pagkaon sa ilang nga mga ang ilang nga pinggan kag ilang nga mga turulanhan. Ga samo sila turulugan. Amo pa nahimuon sang kapitan nila nga animal niyo. Animal na klase ka kuan ka panggobyerno ginahimo ira sa ilang nga barangay. Every check nato. Maka K5 si K5 Jenny Kauyonan sa latest nga report kay impormasyon angot sining natabo kagayina. K5 Jenny sa kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 June, so kaina sa mga pasado as patron at hapon nakabaton kita sang information nga mayara sang natabo nga commotion didto sa may barangay gym sang Rizal Apos sa K5 June. Allegedly nga ang mga ang mga evacuees dito, ang mga nasunugan ang ginapahayagin haras kuno ni Kapitan Wilson Alona, ang kapitan sang among barangay K5 June. So gilayon naton nga ginkantuan nga K5 Jenny. K5 June. Before ko magdiretso sa imo sining nga balita, ginpamangkot mo si kapitan nga kiwi bayan no naman manirisom yan ano naman? Pamangkot mo sa way. Nga daw nga daw natongkap na no ning imo man manirismo mo ni nga nagakiwi-kiwi ba mo ga panilap-dilap ka nga daw gamalap permi dila mo nga daw ga kiwi-kiwi ba mo nagapanilap-dilap ka no ni kapitan na manirismo mo ni kun balati ano na naman. Sige, why mo na ipamangkot ni siya, why? Na, why na kakikipag na nalipatan na natin nga ipamangkot. Importante ang kuan mo nga pero damo abi ka pamangkot mo nga gamo na blang babaya blahon pero sige lang diretso lang. So ano nang kuan ano ang padayon go ahead kay 5 Jenny. Di mo na K5 June, pagpadulong naton dito kaina sa may barangay gym ni K5 June, nabutan naton ang mga residente bala K5 June nga amo na may mga complaints sila about sa tabo kaina K5 June nga mga allegedly pagpangharas ni kapitan upod ang iyang kumbaga bodyguard o kun suod nga abyan kay K5 June. At dito wala na naton abutan si kapag ang mga concern nga mga allegedly haras. Sa K5 June, ang ginharas ni Kap nga ang matandaan mo si Ma'am Irene ang aton nga gin-interview bala sa Domingo. Atong siya Irene nga mga spokesperson. Nga nagreklamo nga ginpabayan lang sila da. Why sila gin kadtuan, wala sila ginagkadtuan dira kag ang mga pagkaon nga nadulong dira sa ila. Mga pagkaon niya nga gin-donate sa iban nga mga tao kundi hindi halin sa barangay. May mga pagkaon na kalabilin sa barangay way ginahatag sa ila to. So amo tong ginharas to nga si Irene to. Upod ang iyang bana ka K5 June nga si Sir Joseph. Okay. So dito ginpadulungan nato no sa may police station dito sa may Barrio Obrero. Ginkuhaan naton ang side ni Kap, ginkuhaan man naton ang side sa mga witness na pasawan kita ka K5 June nga magkuha sang bahin ni Ma'am Irene kag sa iyang bana bangod nga sa paglakat naton gina-interview pa sila sa police sa K5 June nila kuhaan man sila sa statement. So sa end ni Kapitan ka K5 June unahon nato no. Okay, proceed. Okay, daligid lang no, nadula ang linya ni kay 5 Jenny no. Sundon taning parte sa mga balita nga diri kay man nga ginaintrahan nagali ni kapitan niya sang pamulitika. Hambal kuno daw man nagaasot kuno nga mga
inang political color da sa likod nga muni mo to. Oh. Way bago lang kami gani nagkadto kun way magreklamo di sa amon na to, ang sa akon nya no. Ti naga-intra ko sa politika no, ara ko sa gadlagan ko konsyal. Okay gina pero ti medyaman ako. Amo naging palapitan nila ako kay nagreklamo, sila mo naging pakatuan ta naging pa-follow up para nga mangin fair atong presentation gin kuha ta man ang side niya pagkatapos amo naglina may political color na gali dayon. Okay, 5 Jenny, go ahead. To balikan nato kay From John no, amo to ging kuanay naton ang bahin ni Kapa Aliona nga allegedly amo siya nang haras ging panginwala niya kay From John. Ang hambal niya nga wala siya nang haras, kumbaga ging nagdepensa lang siya kay From John kay una nga kuntani halin si Kap sa iyang meeting mga pitan sila sa kilid sang barangay hall. Pang wala sang available na kape, that's why ginsugo yan ni si Sir Custodio Malones magbakal sang kape sa sulod sang gym. So dito kay 5 June, pagsulod ko ni Sir Malones nga do may mga malaina nga kumbaga panulo, kumbaga do ginasete na nga ano kadi tawag sa kunong ano kadi ang kumbaga ang tinawo ka ni Kapitan Alona do mo na kay 5 June ang pakayag si Malones ni ano ni si Malones barangay official man? Actually kay June hindi siya barangay official, kumbaga do suod lang or do kumbaga tinawo ni Kapitan Aliona. Tinawo ni Kapitan Aliona kay June. Daway man nabaligyan da kape sa sulod sang gym? May balaligyan kay 5 June pag sulod mo may tiyanggi at pag sa pulupunta do tabon sa balipod siya kay 5 June hindi siya kitaon. Damo sa tiyanggi. Damo tiyanggi na sa palibot dito isa mabakal sa sulod sang gym to nga kalayo to. Ti amo na ang ginpahayag ni Kapitan nagbaka. Nagpinulis naman si Kapitan ba? Alam ko retired police ni si Kapitan mo, hindi ba? Nagpinulis ka naman, Kap. Ano mo damo sa mga tiyanggi das palibot sa drakagya sa sulod sang gym mabakal sang inang sang kape sa tiyanggi nga ara sa atubang na pertik na damo tiyanggi da Maria Hunes may ko siling nga way ta kaagi da kay liga adlaw ara tada. So amo nang iyang rason nga ginsugo kuno ining si Malones nga magbakal sang kape sa tiyanggi. Oo. So ang tiyanggi nga ginbaklan dito sa may sulod sang gym nga sa diin dira na pahamtang ang ining mga evacuees naton. Okay. Kag pagsulod ni Sir Malones kay 5 June, nagapangapi man ni si Sir Joseph ang bana ni Ma'am Irene kag may duha pagid siya nga upod. So dito ang barya ni Sir Malones nga amo tuig nga duging kutaw-kutaw siya nga ging kumbaga may mga ano nakabla kay 5 June may mga nagsingki-anay na sila bala kay 5 June. Kag dito na nga nagitaasay sila kay 5 June nag-start na ang commotion. So siguro pagsulod naman ni Kapya nga manikap nga nagsulod siya sa commotion kay gin-try niya agaw ang bag ni Sir Joseph. Ginagaw niya ang bag ni Sir Joseph kay allegedly may information siya kay June nga nabaton nga pirmi ni may sukbit nga armas luthang si Sir Joseph. That's why ining si Joseph Malones nga bata-bata niya. Hindi si Sir Joseph ang bana ni Ma'am Irene. Si Joseph nga ni amo ni isang bana ni Irene. According kay Kapitan, may yara sang pirmi ginasukbit nga armas luthang kay 5 June. That's why nga pagbati niya sang information nga may naghambal sa iya nga nagatinagamo sulod involving ni si Joseph kag si Sir Custodio Malones. Gilayon siya nga nagpalapit kag ginagaw to kay 5 June ang bag ni Sir Malones. That's why kung makita sa video naton nga ging pilit niya kuha ang bag ni Sir Malones kay ang statement ni Kap hambal niya ginagaw niya to kay basi may pusil kag ano ang matabo okay Sir June. That's why nga ginagaw niya. May mga report nga siya gani ang ginbuyayaw ni Ma'am Irene ginhambalan siya nga mga malain nga mga tinaga kay Sir June. Kag siya ang hambal niya man niya according to kay Kap nga ginasumbag siya ni Ma'am Irene apang ginasagang niya lang kay kung lalaki to tanay kuno si Ma'am Irene ginpatulan niya na amo na ang side ni Kapitan kay 5 June. Pero daw may nagatambag man na sila daw nga daw ang kamot siya gahakyaw.
may mga nagatambag kay Feb June kay pag-start sang commotion do damo na bala ang nag-pacify sa situation. Kumbaga para hindi na maglala ang sitwasyon, may mga nagtalambag na kay Feb June. Kay Sir Joseph nagdalagan niya, nagpalayo siya. So bot silingon. No? Sige. Proceed. Di amo na ang bahin ni Kap Aliona kay 5 June. Sa end naman niya sa mga witness nga nakakita nga hambalang nila si Sir Custodio Malones nga nagsulod siya dito sa sulod. Pagkita iya kay Sir Joseph ang malain ang tulok kag do kumbaga may mga gapang gasingkianay o kung gapang garit-garit ni balaka kay 5 June. That's why nga dito na nag-start ang commotion naman yan ni Sir Joseph kag ni Sir Malones. Nagsulod si Kapo kay 5 June, ginagaw niya ang baging pamilit na ginagaw ang bago kay 5 June. Kag pagtapos dito, ginbuyayaw niya pagani kuno si Ma'am Joseph kay 5 June. Kinhabalan sa mga malain nga mga tinaga kay 5 June nga allegedly pa patu-patuan niya pa nga nagabaligi ako sa illegal nga droga. Muna kay 5 June ang mga natabo dito nga sa side na yan ni sa side na yan ni Joseph. Sa side yan kay 5 June ni Joseph nga ginbuyayaw ni Kapitan si Irene ginhambalan nga nagabaligya illegal drugs. Gahambal sang gahambaligi ako ng illegal drugs. Tapos ang according magani sa witness na tungkol kay 5 June nga do ginaghana nga dapalon ni Sir Joseph or ni Kap si Ma'am Irene. Tayo may witness gali, no? So may witness nga nakakita nga si si Kapitan amo ang mahana nga tampa sa kay Irene tapos ginabalan niya nga ginbuyayaw ya si Irene kay ginhambalan pa nga nagabaligya illegal drugs amo na. Yes, may nagapamangkot, yung may naghambal diri nga kwano nga nga tekstero. Siniya balaan ni Kap nga si Irene guro gabaligya kay sa gabakal. Tunto nga mga tekster na. Hindi nyo ko pag-idala sa mga amo niya. Basi joke man lang nila niya. Anyway, sa amo sina nga sitwasyon, ang witness amo ang nagpanugid nga amo nang matuod nga natabo. Ang mga pamilya kay 5 June, ang mga diraman sa evacuation center nga naka-witness dito kay 5 June. Actually kay 5 June kang gabi pa lang daan, kagabi pa lang daan kay 5 June, may mga commotions na nga natabo between kay Ma'am Irene kag kay Kagawad nga naka-on duty kay Kagawad Malones kay 5 June nga. Kuno mo Kagawad gali na si Malones? Hindi, asawa ni Kagawad Custodio Malones. Ang Malones nga wala na to na ko ang first name kay 5 June basta si Kagawad Malones ang duty kagabi kay 5 June nga allegedly may mga commotions nga natabo o nagpaisay man si Ma'am Irene kag ang si Kagawad Malones bangod nga according sa hinablos ni Ma'am Irene kay 5 June may mga ginapatawag kuno si Kagawad nga tig-isa-isa kuno ang mga ginaisa-isa niya ang mga nasunugan ng 5 June ginapatawag niya kag ginahatagan sang papel. Ining papel kay 5 June isa-isa lang ko tawag ti kun nakaabot kay Ma'am Irene nga tingala siya kuno nga sila kuno nga dira lang man sa may gym wala gin patawag ni Kagawad. That's why gin confront ni Ma'am Irene didto na nagsingkianay na bala kay 5 June ang sitwasyon kagabi pa lang daan. That's why nga nagpablatay naman tudaan sila kay 5 June sa may police station kahagabi pa lang daan kay 5 June. Kumbaga may mga umpisa na daan kay 5 June ang kumbaga ang singkianay isang duha ka grupo bala or duha ka partido kay 5 June regarding man sa mga sitwasyon nila dira sa may barangay nila kay 5 June. I see. So bot silingon nga nagapakita lang na nga kung maayo ka kung matarong ka nga klase sang kapitan sa imo nga barangay, na? Ang pagrespeto sang mga pumunuyo sa imo aragid. Pero sa amo sini nga sitwasyon, ang mga biktima nga nagkalasunugan daw halos supposedly dapat mapakitluoy ini sa imo. Pero nga wala sila pakitluoy, kag nga wala sila pagrespeto sa imo.
tungod kay ikaw ang barangay kapitan, wala ka man ga parespeto sa imo nga mga pumuluyo. Kay kun insakto kun tani ni ang imo nga pagtratar sa ila tanan-tanan, labi na sa mga pumuluyo mo da, ang pagrespeto sa pumuluyo si mo aragid. Tiyo subong gabato ang tawo nga ahaw. Anong rason nga gabato? Amo na bla? Kapag tapos may mga witness lang to, abla mapalusot ka pa. Hambal ka pa, ngang imo to nga upod to, ginsugo mo nga bakal sang kape, kay wala sang kapihan sa may sagwa. Araw-araw man nga, ano matyagan mo sa amon, iya nga mga pumuluyo diri sa palibot sang syudad sing Iloilo, wala kay insindi. Kada mo damo tiyangge das palibot, dito hindi mo mabakal sang kape to sa may gym nga sa diin, at to mga tawo nga nagapangakig sa imo, bagon kay ginpatumbayaan mo. Oh, hindi bla? Oh, K5 Jenny? Actually, amo na ka K5 June, no? Ang kung ang defense man yan ni Kap, ano ba kalang man sila tani, yakang kape ka K5 June, mo ay man sila tani, kuno, sang luyag man nga kumbaga, may matabo. Pero K5 June, may mga nagahutik sa aton, may mga nagasulod ba lang nga nagahamba sa aton nga, before pa lang daan ka K5 June, ang hinablos, sobra ni Mama Irene, naghamba sa aton, nga may nabalaan siya ka K5 June, nga nabasahan siya, nga message, nga amuno nga, earlier that day pala, earlier ginaka kay K5 June, nagplano na daan sila dito sa barangay hall nga kumbaga may obrahon sila sa pamilya ni Ma'am Irene kag ni Sir Joseph. Kaya ang bato ni Ma'am Irene kay ina nga tiduga pangakig kuno si Kap kay na media gid nga amo na bala ka K5 June kag do siya gid ang nagawakal-wakal sa atubang sa media. That's why nga do ang quote ni Ma'am Irene habto kinahingabot amo na bala ka K5 June. Kaya gusto gali ni kapitan ya nga mahipos ra ang mga tawo, amo na gali gusto ya. Oh, anong gusto ya gali ni nga dapat madula ng demokrasya diri sa aton sa Pilipinas. Nga kung ano tong dapat nga ireklamo sa mga pumuluyo, ihipsan lang, dapat mahadlok sa iya, ginago. Oh, amo na galing gusto nila. Kay gasunod sila sa boss ya, nga si inang daking dapuga. Nga gusto sa dapuga, king dayawon, isang dayawon, pagkatapos ini magreklamo, nga sakit ang tiyan mo, amo nang gusto ya. Nami sa inyo, no? Nami sa pang bunggoon, nga mga yun patula ka mo. Oh, K5 Jenny? Amo na ya ka K5 June, kumbaga, kung according to kay Kap gani, sila lang man ang naga-trigger man ka K5 June, kag ila man na iya aligasyon. Kumbaga, may aligasyon si Kapitan, may aligasyon man ang tiyak na partido ka K5 June. Kung si Kap lang man gani ang paistoryahon, ang hambalya man nga, wala man siya nagkulang ka K5 June sa paghatag ni isang bulig sa mga nasunugan where in fact, katanan nga mga requirements na kinahanglan nila ba ka K5 June, ang ginahatag man ni Kapitan Balaka K5 June despite sa mga pangmulay nga iganabaton sa mga nasunugan o sa mga nagatingala dito sa may barangay gym ka K5 June. Kaya muna na ang pagtugan sa kapya nga by March 25 ka K5 June ang tawag ni ang pahalinon din sila ka K5 June. Hindi niya ibutang ni? Kamaganda K5 June? Sila ikote kung pahalinon niya, hindi niya ipabutang? Actually, ka K5 June, amo na ang hambal, tuging pamangkot naton si Kapitan. Hambal ko Kap, kung wala pa man sang relocation ang city, ang alatad nga hatag sa si SWD sa Abril pa maabot, ano ang matabo ni sa aton nga mga nasunugan ka K5 June. Ang hambal sa aton ni Kapitan, ang paathag niya nga, ma'am, January pa to sila nasunugan, January 19 pala sila, almost 2 months or sobra 2 months na dira sila nga stay sa may barangay hall. Ample time naman ini para nga makapangita di sila kay K5 June sa lugar nga mahalinan ba nila kay K5 June, at makaprepara naman sila barangay K5 June sa ilang mahalinan. And ang ginanaman ni Kap na pwede man sila maka-board or pwede anay sila temporaryo maka-clear kay K5 June. Ano ibayad nila kinasunugan ganina, wala gani mga obra na? Huwag ganin og bakal ka mga panty, ka mga brand lang, ka mga brief nila da. Kung hindi bla? Kung buot silingon, imo ginigyapon sala Kapitan man nga ginpagustuhan mo ngang bayaw mo saraduhan ang duta nga ginaistaran nila.
kung ako sa imo, ginambalan mo ng bayaw mo, nga pabalikan na lang sila da, kag pa-istaraan ay, kay da naman sila ga-istar nga daan, kay wait tasang bulutangan da, pagkatapos, kung gusto mo, pag magkapatindog na sila sa balay nila, no? Kung ibayad sila kung may pamatuod, nga ina nga mga duta, nga ginaplastaran sila, may pamatuod sila, nga sila giba na tag-iya, o hindi ba? Kay ginakaso pa yan ng ibanda, o hindi ba? Actually, kay Fab Jun, no, ang amo man na gani, according to Kap Wilson man, ang pahayag niya sa aton nga, after kay Fab Jun tabo ang insidente, pa January pa lang kay Fab Jun, may mga negotiations na ginhingyo ni Kap ang iya nga parente, nga ano lang bala, kumbaga parentahan lang sa ila kay Fab Jun, ang lupa, inugbayad ba nila sa ilang real property tax. According to kanina kay mahasap na meeting, hatagan di 1,000 per month kada pamilya ang ibayad kay Fab Jun sa tag-iya, agud na nga makatunel sila kay Fab Jun. According to Kap, wala man sa may nagkanto kay Fab Jun nga mga pamilya o representante malang agud nga matigayon ang negotiation kay Fab Jun. Okay. Di mo na ang mga ano bala kay Fab Jun, ang mga niya na palayaso niya na ang mga pumuluyo da nga naga-star sa my gym kay gamiton ko sa General Assembly. Mas importante pa sa buwisit ya ang General Assembly sa sini mga tao nag-i-star da nga way listaran, palayaso niya da nga nakangay sa mga ido. Nami klase kapitan Maria Ihunis ti garapon ni Santissima amo pa lang ni kasarapo like this klase kapitan. Unahon niya pang General Assembly, kay gamiton ko sa General Assembly ang gym, amo na kanala malaya sila da. Ay sus, nagginago naman siya. Ay ko gahambal nga siya ha, kundi ang iya nga pagpalakat sa paggobyerno ya among ginago bla. Sa pang barangay da. K5 inang K5 Jenny. Ang imo nga heart kay Fab Jun. Di kay mo mga cake sina nga lantawa bla. Di kayo mga cake. Lataw bla mga pumuluyo, amo na sitwasyon sa pumuluyo mo da palayason mo pa tapos hindi mo pag iprikurar kung saan din sila ma-star. Kampiyon kasi kampiyon kasi utok ni ano ni sama nung balatyagon sina kapitan man kwan. Ano balatyagon mo ba to? Dapuga kalma. Gani, kalma lang gani. K5 Jenny. Tik on the end naman kay Fab Jun sa city government, ging try man naton balalabot. According to Mayor Jerry Peteñas, ginahulat lang naman nila kay Fab Jun ang application sa mga nasunugan kay subong kay Fab Jun may mga ginabakal na nga duta ang city government for relocation sites. Kag ang top priority kay Fab Jun nga hatagan is amuni ang mga nasunugan naton nga mga kauturan kay Fab Jun. If you recall, ang isa lamang no ang Rizalapo sa mga barangay nga nasunugan diri sa siyudad kay Fab Jun. May ara pa sa Magsaysay, sa Takas, sa ang iniing sa Lapos, kag ang recent na kay Fab Jun sa Buntatala. So once na ma-available na ang lupa kay Fab Jun, directly ihatag na sa mga nasunugan kay Fab Jun, kag ang top priority is ang Rizal Lapos kay Fab Jun. Amo na gani, pero way gin maghambal si Mayor Jerry Treñas nga ting kapitan mo to gambalo palayaso niya tong mga pumuluyo way gambal si Mayor Jerry Treñas nga pa hingagawon tani nga patindugan bala ito gastuan sa gobyerno para nga magkasaylo sila para nga way na dayon sang problema pa. Why? Actually, kay Fab Jun, do wala to na mention kay Mayor. Ang muna nga. Tapos na. Malipot nga sigilanon. Matyagan nila sa syudad Singilido, sinda nila nga kung pagambal nila nga hindi kamo da, hindi kamo. Daw ang insindihan na pa-insindi na to sinay kay man ginaintrahan nila sang politika. Ang butang nila di butang sa pinsan nila nga no vote, gabot. Hindi nyo pagbutuhon ng ilang mga grupo kay man di gabalato ng mga tao nga nimong. Kay nga may mga prinsipyo man sila nga ila kaugalingon pagkatapos na sunugan pa sila. Amo na kung nga gusto nila paantuson turutudo nga magluhod sa ila, pero may kay hindi magluhod kay nagabato. Amo na yung harason nila. Boy kana pinitik ta karonay. Kapitanyo. Mga ka-K5 galing ay mati ang ato sinidiri way mataga abot sa punto nga mangin kuan bala mangin harsh katama bla no. Ang ato sila nga ginalantaw diri nga dapat hatagan nila sang pagtumod ni kay mga obligasyon nila ini.
Hindi pwedeng awayon mo ang mga pumuluyo, eksplikare sa insakto. Hindi na magbato pumuluyo sa imo kung mayo ka sa mga pumuluyo mo. Hindi, Blacky 5, Jenny? Yes, good kay Fab Jun, no. Kagsuliton ta nga ton nga hambal kay Fab Jun nga sang Domingo, no, nga wala sang problema ang hindi ma-resolve o hindi masulbar sa insakto nga pag-istoryahanay kay Fab Jun. Angay kag dapat gid. Di ba? Sige, balikon na karon dugay kag ipabati naton ang tingog ni kapitan kag pabati taman ang witness. Then na-interview mo man na-interview mo man ni si Joseph, na-interview mo why ang ginharas? Actually, kay Fab Jun, wala na kita naka-interview kay no, kay paghalin natin sa police station, ongoing pa ang pagpakuha sa statement sa police natin kay Fab Jun. Pero na-interview naton ang hinablos ni Ma'am Irene Amoto, si Ma'am Janine, nga witness kay Fab Jun sa natabo nga commotion dito sa May Rizalapos kay Fab Jun. Ate, sige, no? So pagbalik naton karon, pabati naton ang pahayag sang witness. Pagkatapos, unahon tagalianay si kapitan, pabati karon pagkatapos pabati sang pahayag ni kapitan. Isunod naton mga ka-K5 ang witness, no, para nga maplastar kagato sila nga matulutimbang-timbang kung sino nagasugit sang matuod. Hadlok ka mo ang media. Tani isang temprano para nga daan kung gin-asikaso nyo na mga pumuluyo. Dahil kung tani way na media. Kaling kay nadlok magkamugali mamidya, na karon kay mamidya, mamirsa ka mo. Namin sa inyo, no? Bawa ka namin siya pangpakdulon ng mga yudikaka ka mo. Standby ka kay 5 Jenny, ha? Kay balikon ta karon diri sa ato sila nga pagpangalaga. Ang mga balita ngayon batayan ng builog man nga giradulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist mga ka-K5. Base kon nagakuan kamo, nagaproblema kamo sa inang balatian katulad abisang sipon, hilana, tubo, trangkaso, gakiwi-kiwi baba mo, pangdilap-dilap nga daw ng balat daw nagamala patutunlan mo. Base ko na infect ka na sang virus ko kon ano pa nga klase sang bakterya kay 500. Hindi ba? Kung nagakiwi-kiwi baba mo nga daw nagamala dila mo, pero may kagapanilap-dilap, no? Base ko na infect ka na sang sang virus kung bakterya. O ari D3 Bio, mga ka-K5 nga ang D3 Bio mga ka-K5, isa ini ka-antiviral and antibacterial specialist. Kontra sa mga viral and bacterial infections. Mga ka-K5, labi na sa mga virus katulad sa COVID-19, mga dengue, kag iban pagin nga sa isang mga virus, yari ng solusyon nyo, mag D3 Bio ka na. Kaya ang Klinika D3 Bio, isa ka software food supplement yung ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil. Kag sang vitamin D3, nga pariho, may maayo nga mga natural antimicrobial properties. Ilabi na batok sa mga virus o sa mga virus pariyo sang dengue. Ang mga ka-K5, ang medium chain triglycerides na halin sa cold pressed extra virgin coconut oil na parte sang D3 Bio, ang ginahimo nga sang lawas into monoglycerides kay isa na diri nga natawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 nga halin sa D3 Bio, ang gina-consider nga isa sa pinaka epektibo kay pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Gina panami sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides, ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5, bala nyo naman na hindi bla. Ang vitamin K, isa ini siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o kon pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Pinapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod nga maglikaw ang or malikaw ang ato sining nga lawas sa bleeding kung ikaw ang naimpektar na sang dengue. So gani sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparamati, dengue man kon COVID-19, mga ka-K5, no? Ang himuon naton inom kita sang Klinika D3 Bio, the superfood supplement, mga ka-K5, para layo kita sa mga baratian labi na sa dengue virus kag sa COVID-19 kag iban pagid nga mga
viral and bacterial infections, mga ka-K5. Ano paghinulat nyo? Kung gusto nyo mag-ayo, magklinika D3 Bayo! Alas 10:50. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong naghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, siyang nagpakilala ang pulis sa iya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na hindi ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ko. Habi mo yung basko. Ngayon na, tadaan ako na. Sadya ko nga kabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko na pasmo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024.
Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-inap pa kayo sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sila mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years.
Bugtaw ron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo. Kaya ko mati, mga kanisa, kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogid magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamaw mo kami na, so naga-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-remit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pao nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon, may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila, and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila, ma'am share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag-broadcast sa isa kag isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa WBTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Aporo de los Piblos no nanananian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ilang nga programa. Ako si Ninita Del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 iguguro nga kwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Ang subong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagay bala na mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko.
Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya, nagayuhom ako na bala, ang bala sa tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga kapigado man sang pangaboy, pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda lang dahil radyo ko lipay na po na ya. Namiyan ko sa istasyon. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabot kita sa 20 oras 6 minutos na nakaligad sa alas 11. Balikon naton si ka-K5 Jenny Kauyunan sa iya sining information kag dugang nga mga report kag informasyon may kang tanan sini. Reaksyon sa ato sining nga mga pumuluyo parte diri yo. Okay. Pasensya ka na da no sa ining duha nga nagsulod bala nga inang trolls no. Pasensya gid hindi ta ka masapak no. Way gani ginasapak ang mga tao. Ngay na ikaw pa. Sa kay Rich Burhada mayong mayong gabi sa kay Romili Buon Bunda. Good evening Idol John Caps, my next number 1 in line City Councilor of Iloilo City, watching you live from Barangay Rima Rizal, Idol Dapuga nga sungad ni Kap. Yan ano na siya, ambot. Si Cherry Ann Miha, yan na ubusan guro sila stocks. Sa Cherry Ann Miha niya, Idol, order ko may tisi, naubusan ko, wala sila ka-deliver. Ha ha ha. Tanong gusto mo kung deliver da? Galing basip nga cakes la. Mga dalok-dalok na sungak-sungak na daan ng migo mo. Sakay Persef phone. Tama na siya kalayo sadto sakay Kapjiri sang siya pa ang kapitan sa Risalapos. Sa doklayo gidi. Lantawa bala. Daw pa matyaga mo rin, di kapitan mag-asta. Yung matyaga mo daw, bugoy. Kaya balikon ta si kay 5 Jenny sa iba na sa kwan no, sa mga balita kag dugang nga informasyon kay 5 Jenny ti anong natabo to pagkatapos kay ginato nga inang natabo ang komosyon kay 5 Jenny. Kasi Kong John, di after kato kay 5 John no, ang pahayag man niya ni Tan nga kung in case nga magpasaka sang kaso ang pamilya ni Sir Joseph, on niya man nga kay 5 John, kay hambal na gani. Okay, dali lang. Gadula-dula ka. Sige, proceed. Oo. Di ang hambal talaga kay 5 John no, handa nga in case nga magpasaka sang kaso ang pamilya ni Josephine kag ni Sir Joseph kay 5 John. Iya nga pangtubangon ni Kato kay 5 John, kay according to sa iya, part of the job lang kay 5 John ang mga may mapasaka sang kaso, may makontra, kumbaga handa siya kay 5 John nga pangatubangon kung ano man ang kaso nga pasaka sa iya kay 5 John. Tayo natin boss kay 5 John balikan kung ano ang after ba sa promotion kay 5 John ang naging sitwasyon dito kay 5 John. Okay. Sige. So, aber pabati tabi unahon ta sinong pabati taon na si Kapitan. Oo, si kay Kap kay 5 John no, si Kap una nato ng ipabati. Arada kay 5 Andre, nag-live nakita kay Kapitan kay 5 John mo. Sige. Ari mga ka-K5 pabati ta si Kapitan. Atong nga daan presentasyon niya fair niya mong para nga mapatag taman ko na nung pahayag din Kapitan. Then after sina pabati nato ng witness mga ka-K5 no. Ari si Kapitan Wilson Aliona ho, alias Bibing Kap. Okay.
So, mga ka-K5, good afternoon. No? Subong hapon po natin si Cap Wilson Aliona sa Rizal Lapus matapos may mga informations kita nga nabaton nga allegedly ginharasin ni ang pila niya ka mga residente dito sa may Rizal Lapus nga mga nagatener sa may barangay gym. Kung matandaan nato no, pila ka mga residente ni Cap sa Rizal Lapus ang sulugan sa nalikdan nga bulan and currently nagatener sa karon sa may Rizal Lapus. So, good afternoon. Upo natin si Cap Wilson. Cap, pwede mo ba lang masaysay sa aton ang natabo na alegasyon sa pila ka mga residente sa Rizal Lapus na allegedly ginharas mo, Cap? Subong lang ginihapon. K5 Jin, wag kita nang haras, kundi ang usisaon ta, kagihambal sang kamaturan, nga sila nagprovokar sang gamo. Kay isang 3:30 ng meeting ko sa mga leader ko sa Mandre. Pagtapos meeting, mga almost 4, nangapid ako sa among barangay, sa Tubang, kapit sa gym. So, kay Wayda kapigid, so doon nga po nga upod, nga po nga leader nga si Custodio Malones Jr. nababakal to sa kape. Kung bakal to sa kape, nagagi na sila. Tapos, ginbanggaan siya, naginsita siya ni bana ni Irene nga si Joseph Guadalupe. Na manok at tulok-tulok ka. Kinabaysay sila until such time nga ginunusan sa kuno ni Joseph sang armas. Tigin-inform ako to kay gapungko ako to, nagtugtog na pasipay. Kay what I did, kay may info ko nga daan, may armas si Joseph Guadalupe nga taklos-taklos da. So, gin-grab ko ang bag na upas gani, kag nagdagan na yun ang iyang asawa, nga ano kay mo yakap, yan daw, wala ka pulos, gago ka, nga ganaw mo si Joseph. Siling ko, ang bana mo gani na provokar. Kaya astag natake ako kag video, kung buyayaw rin ako. Gago ko ay kapulos yung kapitan. Mug na natabo. Kaya karon damo na nagpasipay. Astag desisyon na ko ng tuwag pulis. Then nagambal na ko sa inyo, hasta lang mo sa March 25. Kag ang mga baligyan din dinagyang nga makaidam man kamo. Buti illegal anda. Ginambalan na po sang task force assist nga ano da 5 temporaryo man anda. Di kinausap nila ang kuan gid mo na nila inatupan na nila una wala atop natupan na nila. Idaway na bla respeto ay mangulisensya sa ato. So sila ay nag-unang provokar. Jin. Kumbaga, Kap, may mga una na daan nga mga hiligot-anon between sa mga evacuees nyo kag sa imo. Tinabalaan naman nga siyang pag-interview ito na kapulot sa apon sa Sabado, Sabado, gabi, Domingo, nga ginabira ko nila, why ko pulos, why ko gudulikan, ikinsapat ko man na, nga tanan niya bulig, ara, tanan, alit sa food, sa clothing, sa financial. Napirmahan ko tanan nga papilis para makaklaim ng sila. Tigil pakita ko man nga hinalid sila nga piki ang titulo. Tiara na, manmanggani sila sa tagiya nga, akusan ka mo, panginyo na. Ikagabi, sila pagkita-provokar sa kagagawad Malones sa Yato Sawa. Sang level, naging boyayaw, Manila, si kagawad, si napablatter sa kagawad. Yan, ito sang pag-interview at pagbabati mo, ganda pasingit niya si Irene Guadalupe. Pero ang piyak nga bahin pag, piyak nga Partido Kap, nag-allege man abe, nga ginbuyayaw mo man sila. Huwag ko yung nagbuyayaw sa ina. Nagtagto-to kayo, daw tapakon ka na nila, bala. Kumbaga, sa imo yung depensa, sila ang nagaprovokar sa imo. Pero ang piyak naman naghambal nga ang imo nga upod nagabalik-balik dito sa area nga dumay lain na turok, dumay something nga luyag ipamati. Siya gani ginarang.
kag may ang aligasyon nga giharas mo kag luyag mo gigbutongon ang bag ni Sir Joseph nga amo ni ang bana ni Ma'am Irene. Hindi man kuya kung ang nga rasmel niya ti ginapan mo sila. Ari amo siya nagagi siya ginbanggaan gani. Ti may info na kami daan may armas na siya amo to gin dali-dali ko grab ang iya nga bag. Para nakapaluwas siya kag nalagyo. Ginbilid niya gintago niya guro armas. Di ila man ang ligasyon nga ginbuyayaw. Kasi naway ko na buyayaw. Kaya sila ang provokar. Hindi ka pala mangakit. Dimension mo kap ng kagabi si Kagawad Malones nga iya duty nagapasingit sila nga ginaprovoke. Ano ang ginaobra sang iyak na partido kap na si Irene Gid Guadalupe amo nagra sa iya. Siya way kapulos sa Kagawad, tuta ka ni kap. May lang kung manong kung siya lang pala kung yung buyayaw. Kinapablatter man din siya. Ikagapisip mo tani, pwede mo na siya parista. Kahit kung barangay official ka, personal authority ka. Tawag kami din sa polis, niya i-blatter na lang kap kay naglaps na. Siya ko subong niya, arestado ko siya, kaya yung buyayaw ko niya. Pero ikaw with all, why kaya ka buyayaw sa ila? Wala Contrary sa gina-aligan nila. Pero kap, balikan naton ang root gid sining issue. This past few days nagkadto ako sa ila, ako man mo pa abahin nga ang ginahambal nila nga by March 25, which is hambal mo man nga after March 25 pahalinon mo na sila sa gym nga kinahanglan nila mag-evacuate. Kay ining mga kakaibigan for the information, ining mga pamilya nga ni ang nasunugan ni sang January 7 kag ginrelocate ni Kap sa may barangay gym kag temporaryo nga nagapabilin dito. Kag ang according to Kap nga ang agrihan sang bugos na konseho sang barangay Lapus nga until March 25 na lang sila makagamit sang gym kay bangod Kap gamiton ang gym. Diba? Yes, gamiton mananamon sa barangay assembly sa March katapusan gid. That is mandated niya sang DLG nga maganda kami sang barangay assembly. Kaya din kami makandak kay kita man yun occupied. Kaya too much naman guro ginatag sila nga ample time naman ginatag sila nga sobra na 2 ka bulan ngita na kamo. Siguro way siya gana, kaya may sut-sut wala, kag may palam-alam. It's up to them kay nagatag man ang eklo nga kung hindi nila pag-i-comply, kaya ang balko 3-4 na nag-comply, kung hindi sila mag-comply, iatag sa iban. Kung balikan nakapahambal mo nga specific na may naga-sut-sut, may naga-palam-alam, ano ang bot silingon sa nika? May karga gani. Isa na political color nga hadlok siguro nga hindi pagutuhon sa eleksyon. Wala naman bilang politika, gapanago bala. Ako hindi sa magbuto, paugun ka pa nga may eleksyon naman. Okay man lang ko yan, normal na yan. So by March 25 Kap, ano ang matabo sa imo nga mga constituents abi given ni 16 families ang mawadaan sang tiniran abi Kap? May mga contingency plan kita para sa ila? May mga parinting na sila galing kay kasalig da iya kay libre to be libre quarantine. Kag kung nakutan bubuo na sila bla ay kuha na nila tong relocation. Kaya kung hindi, para sa ila bata, sa ila apo, mapusdan na nila kung nila na. Huwag ka mahimo, kaya ko sa piyak na side, may reklamo man sa akon. Tapano niya, special na sila. Kaya ang gym po sport para sa tanan. Hindi sa daan taman sila ang full time. Hindi ako pa yung malain. I see. So sa karon Kap, since nga may mga nag-abot na sa punto nga nagpa-blatter na abi ka mo ang biyang kapartido, ano ang subong aksyon nato na abi Kap as di barangay kapitan sang Rizal Lapus ang amay ni Dabi? Ako yung nag-stand niya, naging buyayaw ko yan. Iya man ang ligasyon niya, huwag siya kabuyayaw. Inatake pag may assault sa sapon. Di ano yung kakap? Bira-bira ko sumbang. Sing kung gina sa gang ko lang. Hindi ikaw na igo Kap, yung sa gang mo lang. Sa gang ko lang, sing ko kung laki ka lang, matulad na ka. Pero si Sir Joseph pala yan nagpatupa or nalagyo si Joseph na yun. Ang upod mo yung
Kung ito ay managban. May managbato man. Pero inyo, kumbaga, ang natabo lang gid, nagbaka lang gid inyo, kape. Kape, yes. Kape lang gid. Kung may nila to ranga, ya kag tulok-tulok kung ginambal nga tuta ka man ikap do gago pa. Ginambal man nila kung nga nagkastigo man sila bata. Kaya dugay na to yun sa Samuel pa sa October, November, yung tabo. Sika pa, mga ilang kung dugay information. Oo, palang kuya po niya. Open man kuya, at least na. Sige. So, kay 5 Jenny, amo tong pangkabirugan nga panaysayon ni Barangay Kapitan Wilson Alyuna, no, sa Barangay Rizal Lapos. Ti pagambal yato nga may armas gali na tinga nga way na pagparid na sa aton nga mga pulis kay bala nya magaling nga may armas to si Joseph to. Amo na gani kay 5 June. Nakuha yung armas, why? Wala ka kay 5 June. May nakita nga armas sa itong tiyempo nga may pinukutay, why? Wala man ka kay 5 June. Di man gali ka. Ari naman ni si Kap nagpinulis naman, no? Roman nga klase man nga. Nagpinulis ka naman bala, Kap. Nginang wala pagani. Why pagani kasi may nakita, ihambal mo na nga may ara. Kung may ara na ito tani, matyagan ko kung may ara, isuro basi ko naglupok na to eh. Hindi, Black, kay 5 Jenny? Oh, amo na gani ka, amo na gani Kap. Amo na gani ka kay 5. Kap kay 5 June, no? Kap ginman ako, Kap. Kay 5 Jenny? Kay June. Kap ginman ako? Kap. Pulot. Na. Karon ang nami sinidapat na itong imuon dire nga ining kung ako sa kay kapitan kay manti palayason niya na ning mga pumuluyo way man sang relocation site gambal sila nga may relocation site wala man kay nga until now way gani nila pagprokurar ang ila sining kwan nga mga papilis para nga siningon i-guidean mo bala ang kwan guidean mo ang mga pumuluyo mo amalo mo nga ti dali kamo diri abi palapit kamo di o ari o listahan nyo ni mga ngalan nyo ari di o butang nyo di yung mga application kay ihatag tato kay kinanglan ang relocation site kinahanglan ang inyong mga papilis dire o ari na okay na o hala dala dire kay ihatag tato i-submit naton to sa ikupaw ho o pagkatapos sa buwas nga adlaw akadto kamo dito kay inspeksyonon ta butang tato kag iplang plastar kag butangat at sang muhon to inyong mga plastaran to ikatatlo okay na o dali kamo kay guidean tarmag kamo to sa DSWD para mahatagan kamo sang financial assistance para ibakal nyo sang sin kag plywood para nga ipatindog nyo balay dito butangan tayo bisan hayob-hayob lang anay o kundi tapos na o sige ara na okay o are ang barangay naton subong mangayo di sang kwano ini gani kadto kamo kay mayor to ini gani kadto kamo sa DSWD to para nga makapangayo kamo sang financial assistance para nga ibakal nyo sa mga pagkaon nyo for the meantime samtang pangita kamo sang ubra. Ini amo na tani balay nang isa-isahon mo bala nga maplikurar para maplastar sila tanan-tanan para nga at least hindi na sila magproblema antes mo sila palayason dira. Gakabalaka ni sila nga palayason mo da nga wala sila ilistaran. Bisan magambal ka nga paryente araw-araw man nga akong parinti ka, pwede ka star dahil for example, parintihanay sila, abi may parinti, man sila nga ara nag-star. Balay nila, pwede makagamay, mano sila da malumon, mano sila da maginotok, kano kangay sa mga sardinas. O hindi, Black K5 Jenny? Sakto gid kay 5 June. Timi mga statements man gani si Kapitano nga ibanto sa ila kay 5 June ang mga parent nila may mga sarangman, may mga ibanto nga ginofera naman nga istaran ana dito ang ila balay sa ila mga parente kaso ang bagay ni Kap mga naga patig-agid o nagapamilit gid nga magtinil dira kay 5 June sa may Rizal Lapos bala kay 5 June. Okay. So sino gani itong witness nga nakakita gid kay panginwala nga siya nagharas? Pinulis ang style ni Kapitan. Style ni Kapitan niya pinulis ni. Retired police ni mong kilala ko ni balaan ko ni kung anong abilidad jas ni. Basta pa magkutom dasona naton Kap daw ga dilap-dilap ka nga daw ga
kung ano naman niris mo na kap, ano naman, anong problema mo na kap, man, ano ba, kay ari may kwan mong may kilala ko nga doktor mong, nga pwede ma-check up na siya, si Dr. Von de Besa, bla. Sino ganitong witness sa K5 Jenny? Si Ma'am Janine Estrera, K5 June, ang hinablos ni Ma'am Irene, K5 June. Okay. So, medyo bias gali ni kay man ang witness gali, hinablos ang iya nga ginharas, no? So, medyo bias. Gusto ko tani bala nga witness, ina balang nang kwam bla, nasa natural bla, rasa sa tunga bla, nang waay bala sang dinadampigan bla, kay manti ang witness nga ni nga na interview ta, kuha mong hinablos ni Sunny Irene nga mo maningin haras siya, hindi bla? Actually, K5 June, oo, nangita kita to kaina sa mga ti ang iban nga duwa man gid ba nila nasaktihan gid K5 June kay do kadasig lang sang natabo mayara man to ina si Sir ang isa to ina kalalaki K5 June apang nagadali man siya K5 June kay makadtuan ti hambal niya kung balikan lang K5 June kay may mga important matters ko siya bala nga kinahanglan man. Ang panaysayon niya pulo pareho man sa panaysayon ni Janine. Yes, K5 June. Okay. Ate, sige. So, unahon tanay, pabatit na nga ni si Janine. Then, after that, mangita pa kita sing iban nga mga witness nga inabala ang hindi bias, bla. Hindi parinti sang complainant o hindi parinti ni Kapitan. Parang at least, na ito mabalaan kung ano ang matutuo nga natabo. Kay man, kung ang aton nga pamangkuton, ang ara sa parinti sang side sa piyak, mangin bias na sa para sa piyak. Kung ang pamangkuton ta naman, ang ara sa grupo ni Kapitan, mangin bias man na para sa piyak dito. So kinanglan, ang inablang neutral bla, na mo na nga ito sila nga pangitaon sa sunod K5 Jenny. Yes, K5 June. May ginsan kita dala ang number kay K5 Andre, no? Ipatry kay K5 Andre, kay K5 June nga patawagan bala kung basi pwede siya K5 June subong nga ma-interview. Kay sa mga K5 June mo, ang isa sa mga nagtambang to bala kay K5 June sa natabo nga commotion kay K5 June. Ate, sige, no? So, tawagan ta karon dugay, no? Pabati ko na abi si sino ganito, si Janine? Si Janine Estrera, K5 June. Okay, sige. So, pabati naton, ipakita naton kay pabati ang pahayag din ni Janine, isa sa mga witness na nagluntad nga insidente, mga K5. So mga K5, mabalik na din, no? Right now, kita sa may gym sa Rizal Apusur. Upod naton ang hinabdos sa mag-asawang Ma'am Joseph Fiderin ang allegedly na ginharas kaina ni Kap upod ang iyang ninawo. No? So si Ma'am Janeline Papuntalan Estrera ang isa gid mismo sa nakawitness sa lugar sa tabo tak na mapasado alas 4 subong hapon mga K5. So puto si Ma'am Janeline, ma'am, pwede mo masaysay sa aton kung ano gid mismo ang nakita mo sa tabo ang commotion between sa imong tiya kag sa kay Kapitan. Ang una, didra ko sa sulod kwarto, sa tent kalayanan. Pag kinanabatian ko nga singgit bala, nabatian ko. Muto doon nagdalagan ko, pagdalagan ko, ang si, isa kagawad, bilang nakamas. Muto nakita ko gabayisay sila ya. Pag gulpe lang naggulhot si Kap. Tapos, gulpe, ginuna si Tito, kung ang ginuna, may video man ko. Pag nabidyoan ko kayo, tapos, ginabuyayaw, yatiya ko nga. Gabrigya ko no drugs, tapos alipot ko no, muna ginapangambalya, mo to din pangpungga sa kakakong mga tao, tapos anaan si tita, dapag yung tiklog sa ni tita, tapos damo na dayo nagpugong sa mga so may nabatian mo gid nga ginbuyayaw ang exact na tinaga ni Kap is nga gabaligya sila siya po. Gitawag niya nga abi ang mga malicious na term nga alpot, ang grabe gitawag. Dire na sa nagambal no? Alpot ka? Pero nakita mo kanina ang natapos. Oo, nakita ko gid yan. Kita ko kung paano yung gulpe lang binuna ang bag ni Tito kuno kay may unod kuno nga armas. Di pagbuklad ni Tito wala naman armas ya. Way man unod kwarta unod mo to dayon eh. Pero nakita mo ang upod ni Kapitan Abi na si Sir Custodio Malones nga nagabalik-balik di kay na. Oo, gabalik-balik kuno nga tapos ang way pa natabo.
ano na nang may damo blaga panigid nga ano may plano na kuno recap kuno gamitin na sila kuno sa sulod to. Gamitin? Oo. Ano ang ginamit? Gamitin sa labout ko no kay tita nga ipa-priso ko nila si tita mo na. Hindi mo naging puka ko si tita kay ang naging sugid ko bala nga may ireklamo ka kuno recap ikadakop ka kuno mo to nagbugtaw si tita gapangapi sila. So, dire sa inyo ginatiniran, lapitan na ilang ka. Oo, lapitan na. Oo. Kagabi, dire ka man. Oo, kagabi, dire May mga reports kami nga nabaton nga allegedly si tita mo ang may arabi, may buyayaw man nga isa ka kagawad kagabi, nag-duty subong. Why man sa ging buyayaw, aging kaginabala na sa ni tita, yung nga ging patawag wala sa blaging patawag ni sang kagawad ko si tita ara man si tita sa sulod kwarto mo sige na isa-isa ya patawag ko mo na nga ano ba si kagabi nga active ya kay gina isa-isa ya ang mga tao de papasa sa papel bala asok naroon ka ang si kagawad malon is kagabi may ginapatawag na isa-isa sa inyo dire nga may ginahatag na papel pero why man di sa naging kagkuara man ko da wala sa may ano ang may nakilala kung ano ang papel nga ginhatag na gawad mo lang sa atin? Wala gud ko yung kabaloya kay Xerox lang. Wala. Sino ang mga nakabaton sa papel? Si Tita Gingging. Tita mo nakabaton sa papel. So ang gingapig ni tita mo Irene na why sa ginano ya ginang bala no why sa ginawag. Kaya ara man sa sulod 10 tutulog. Okay. So natabo pag balay kita mo ging katuan na sa kagawad mo ging sugod ya. Oo. Ano ang mga confrontation? Ano nakay nabatian ni Tito ang live ni Kap bala nga about sa duta bala nga mo na tigul nga kaakig ni Tito mo to nagsing mo to dayon nagwa si Tito mo to dayon nagwa sila tanan mo to dayon na ginabala ni dayon si kagawad Milyones kasi nun kagawad Milyones na mo to ginabala niya nga awala mo kami gin tawaga gina isa-isa mo pa mo na pala mo malang to haraman ko wala na pero why wala ara gito yang wala unlike kay inabi nga may physical anay nga natabo may natupan may wala man nakita mo abi si tita mo ginsumbag anak lang anak kay gintiklod sa ni tita hanaan gintiklod ni tita si Kap because hanaan sa ni Kap oo nan. Okay. Pero, kung ay si tita mo nakabuyaya? Wala. Si Kap na una, nagbuyaya kay tita nga, ano ko na alpot ka muna. Siyempre, tiya ko manadya po mo, kabuya man mabato man. Pero nakita mo ang sulod sa bag, nilalagay may pusin? Wala po sila. Pero nakita mo ang ulod sa bag? Kita ko muna ni Tito, kwarta. May video. Duha lang sila nagkatuloy rin wala iba nagpulig-apit? Dabo nga lang duwa lang kadulog nga sa Kap kag ang upod nga nakamas kagina. After being naka-interview kami sa inyo sang Domingo tapos sang kahapon nag-coffee kay Kap nagpalapit dito si Kap sa barangay hall or wala naman naka-istorya sa inyo wala good nakapalapit siya sa inyo nga by March 25 abi asa na lang dito ni March 25 wala man sa naging palapit din ay gid siya kapalapit until lang gid kaina kagina lang gid siya nagulpe lang sa naggulhot diyaw sino mo napatian ang information nga sulod lang sa barangay hall ginamitingan nila kung ano nila utaw may nakita lang ko nga chat ba may chat nga sino ang nagahambal abi nga amo na may ibrahim si Christian si Christian itinawag ni Kap hindi gano lang computer okay so baga plano na sila plano na sila tapos doon naman ang pahayag ni Janine. Kung imo pamatian ang pahayag ni Janine, daway masaga binutig, gaway masaga himo-himo istorya kay man nga Inako yaman gani kay siya man gani naghambal nga gintiklod ni tita niya si Kapitan. Amo na rason kun nga ang hanaan siya ni Kapitan nga tampuyungon tani may lang gani kinatambagan o hindi bla. So bot silingon panugi mo sa tuod no. Nang nga hambal yan niya
tiklon sabi ni tita mong. No, si kapitan yung tiklon ni tita. Tigo di inhanaan masa ni kapitan nga tampaon. Tamparuson. Para matapos na gilang ni mo ni ay, no? Ay mo na to, no? Si kapitan, abi plastar, abi mayo ni Kap, no? Paminsara, abi kapitan, kung ano ang imong katungdanan bilang barangay kapitan sa barangay, no? Paminsaron mo kung anong katungdanan mo, pabay, abi na i-set aside, abi Kap, ang politika, no? Bot silingon, ibaliwala, abi ang politika, no? Like for example, ining mga nasunugan nga ini, no? Sang una mga butanti mo man ni sila man ni nagsakdag si mo para nga magdaog kada hindi bla. So kung may ara sila sang kagalingon nga panindugan ka pananawan nga kung sinong ilang nga gusto iya nga suportahon sa sini nga eleksyon. Kag hindi sila magupod, no? Sa imo gusto nga suportahon sa sini nga eleksyon, no? Hindi sila pag-ipta kag hindi sila pagpabudlayi, no? Bisan ano pang matabo, either ano man ang magtabo kay ano man ang magresulta sa eleksyon sa sining nga 2025, ining mga pumuluyo nga ini, pumuluyo mo gapon ni residente mo ini sila kasi Mario mo ni sila. Kamo man lang mismo gapon ang magpalanggaanay dira kag inupdanay dira kay magkasilingan kamo sa isa ka barangay. Ang politika ya agi lang ni Kap. Tungdan mo lang ang imo obligasyon bilang barangay kapitan. I-facilitate mo ang ilang kinahanglanon, kag hindi mo sila pagharason, katulad sini, nga hambalon mo imo yang tinahatagan naman sila binulan. Dati alang-alang sila abi hindi magtinirda kay nga kay tani, kung wala pagsaraduhan sang imo nga bayaw ang duta nga ginapahamtangan sa ilang nga balay, nakabalik na nato sila, nakapatindog na nato sila sang hayop-hayop nila. Kay nataga naman sila sang mga kwan mong, sang mga ayuda halin sang una sa halin sang nagligad ni daw. Kaya nakatilaw ganin, di blado na interview ta sa nagligad. To hambal nila, ginatagan sila ayuda ni Congresswoman Jamjam Barunda. Ulit at least, bisan inugbakal, tanisin kag inugbakal sang mga plywood, nakabakal na ni sila, kag nakapatindog liwat balay dira sa duta, which is dira nagatindog ang ilang nga balay before masunog. Tigaling katigin saraduhan, gin close, ginkudalan ang ilang nga mga duta dira nga ginaistaran, didiin sila abi makadto kay way pa man maplastar mayo tong ilang nga relocation site. Willing man sila nga magsaylo sa relocation site, hindi bala? Tigaling waay pa ang ilang nga mga assistance to, kon financial assistance sa Abril pa maabot. Oh? Hura-hurahon mo na sila nga pahalinon dira kay tungod nga kinahanglanon nyo para sa General Assembly. Nga hindi pwede ma-set aside ang General Assembly. Kag pwede man kamo makahimo General Assembly sa isa ka malapad gawa nga bisan guro gamay-gamay landa nga bisan dira mismo sa may atubang na sang barangay sang gym daw may ara may lapad pa man nga space na o. Pwede man sila na pwede man kamo na ka barangay assembly bisan ara ang ilang nga mga tulda-tuldada, hindi ba? Nga pahalino nyo, gate. So, isa ka inhuman, no? Ina nga klase sa pamaagi, nga sa diin, palayason mo nga wala sila ka, why sila sang sailuhan, why sila sang kantuan, ilistaran, hindi ba? So, amo na nga to, sila nga ma-advise, kapitan, no? Set aside lang politika, bla, no? Abi, kay ubra ka kapati-pati, abi, sa inang, mga tao, abi na ilabi na gidang yung, mga unikang garong klase ka mga tao da sa City Hall nga wala man sa obrahon da pinaaway among ilaw. Bakulab lang ng baboy da City Hall. Ay ko sunod-sunod naman. May baboy gyman daw. Standby ka mo kay K5 Jenny sa katapusan niya K5 Jenny ang imo sining mga development pag nga mga balita K5 Jenny. Di na siya. Sinisiyagit kay 5G, ba nalipatan ta ka dito yan? Ara-ara pasara pa, why na? Ate, sige. Anyway, salamat kay 5G kauyunan sa balita ka informasyon nga iya nga ginadulong mga kay 5 dire sa ato sini nga pagpangalagan. Balikay kita dugay-dugay, may ara pagin nga drug bypass operation nga ginahiwat subong nga mga tinio, no? Sa ato sini nga pagpanumbalik. Kwaon nato ng report kay informasyon nagikan kay 5 Aaron Lloyd Refuyo. Nakadala sa aton oras 39 minutos nakaligat sa alas 11.
ang mga balitang inubatan ng builog mga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Mighty C or sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamate. Kinanglanta sa mga mahiling magkafe, hindi makumplito adlaw na kunway kafe. Inom na sang klinika DTX Coffee Mix, naka-kafe ka na, naka-detox ka pa. Sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamate, no? So, ano pag ginahulat nyo? Manami ni mga ka-K5 ang DTX Coffee Mix, kaya mo isang healthy nga coffee, no? Inom ka na sa kape ni naga-detox siya pa kaya man niya kumplito sa antioxidant bangod sang sugar sugarcane extract powder nga ara dira, chia seeds extract powder kag sang ampalaya leaves extract powder. Naga-control sa ato sila nga blood sugar kag naga-detox sa ato sila nga lawas mga ka-K5. Sa ato sila nga mga tagparamati sa mga sumulunod bala sang K5 News FM, no? Sugod subong nga adlaw, no? Kung ikaw ang nagapamati sa K5 News FM 88.7 kag wala mo ginahalin-halin ng imong radyo, basi ikaw na ang madakpan sang amon nga team mga ka-K5. Galing kay Manti galibot ko sa barangay, reklamo sila nga away man sila gyapon madakpan, nagkaraguba ng mga radyo, laway gyapon madakpan. So dapat dakpon na dapat sigurohon ta nga may madakop. Kung mo reklamo to sa barangay, way sila madakpan ko, no? Sige lang, ari na mga ka-K5, may mga manugdakop na, may ari na subong nga gin-hire ang K5 News FM nga mga manugdakop, may dala sila nga pusas. Yay, kung madakpan ka mo nga pamati sa K5 News FM Iloilo, instant magabaton ka mo dayon sang isa ka coupon or coupon kung sa diin mahimo nga makapasakop sang ang imo nga ngalan sa raffle sang K5 News FM Iloilo, no? Kag hindi lang ina, kung may ipakita ka nga mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, no, ni Doc Ramiloy, katulad abi sang DTX 500, D3 Bio, Mighty C, DTX Coffee Mix, ag madamo pa nga mga iban, may additional ka nga tub-tub 5 ka coupons para nga the more coupons you have, no, the more chances of winning. No? Pag gabuton sa mga live programs sang K5 News FM Iloilo, ang maswerte nga tagpalamati. Bantayan ang paglawag sang imo ngalan kag i-alerto ang imo nga cellphone kay magatawag insigida ang K5 News FM sa imo. 3 katawag lang ang pwede nga himuon sa K5. Kung hindi mo masabat, liwat nga magagabot ang amon nga istasyon sang maswerte nga tagpalamati. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay kag didto mo himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice, no? Ang mga dice ang mayara nga nakabutang nga para sa appliances kag cash prices, no? Kag mayara ka pa sang consolation nga DTX Coffee Mix. Wala sang pierde kay sigurado may dag-an kagid basta itutok lang pirmi halin sa aga hasta magabi ang imong radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7 kag ang kampyon nga istasyon. Ayos! So ano pang ginahulat nyo ba, Sus Maria Yunes? Laban-laban ato mga napang libot ko itong nagapamati adlaw-adlaw siling nga mahambal naman na sa sa niya nugay na daw way man kami madakpan din niya sobra na pilak tuig. Di magkabalaka ara na may manugdakop na kami nga malibot. Hindi lang kay manugdakop ni may dala pa ni nga pusas. Ang aton nga oras alas 11:44. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon.
Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Aba, nala. Oy, gara. Kilala mo atong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, raise your man. Ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Alright, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay guwapa, oh. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Oh, okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang pagputang-putang sa akin pa mo. Okay, naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-isip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay, ladies and gentlemen, ang bugay sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Sis lang kami lo. Sis lang ang padalagan. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Dunisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na paginsang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso na ihata, nakadlaw siya. May tag-piso pa na water sa mga. Aray, udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumatabo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikon mo lang binog. 200! Tumatabo, pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, ha? 300! Nakapagdating mo sa lagbong ako mo. 400! Kami? Tutuhan. 500! Ipay mga... Hindi ba nalipay sa imo? Wow! Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwatondang hambang naton hep horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw.
Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang nanay. Wala ang problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. Patay! Wala kami kasi SM na. Mas bago. Sumego! Ano nga po? Wow! Grabe ba? Tungkol-ituan na lang mabubalis na doon na. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Ay! Wow! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre punable sa limon, ikaw ang mahambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinang-ano mo, sila natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Wow, grabe! Matanda! Tanda, magpasuot pa! Oh, dili ka sa nagkaipan na agad! Dali lang. Bago ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Maglogo? Sino maglogo? Si Papa! Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subok! Kaya ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos saan ako na? Saan ka ito? 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Oh, sige, ano ba ang basa sa may 5% siyempre kay Doc Manilo? Sige, lipay na natin ba? Hindi ka na pala, tapo na to! Wala na ta! Ano bang bago kay Jack? Madamogit nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaraga ng aton nga oras karon nakalabor kita sa 53 minutos nang nakaligat sa alas 11. May mga nabiling kita maginutlo mga ka-K5 oh. Check ta na ato sila nga K5 patrol reporter. K5 Aaron Lloyd Rifuyo kay may drug by bus operasyon naman. Sige nga drug by bus operasyon no. Mga ka-K5. Sinong team sulong druga? Wasag druga gini no. Aray mo illegal drugs sa syudad sing Iloilo nga puwerte oh. Kaya nga pamuno sini mga ka-K5 na may direkta man nga kung ano yung problema kaya hasta subong daw ay gapon balang kung sinong hari-hari sing illegal drugs diri sa mga syudad sing Iloilo. Mga ka-K5 why pa nag-abot diri kay way nagbalik diri si former Mayor Jed Patrick Mabilog ang illegal drugs di ka bagra. Hasta subong sige pagyapon amo magyapon bagra magyapon. Ina sa pagpamuno mga ka-K5 ni Mayor. Mayor ano ni? Ano ni? Pwede na magdamo-damo ko geng Mayor oh. Ay Maria Hunes oh.
Aran is K5 Baron. So, balikon tas K5 Baron. Bay, K5 Baron, go ahead. K5 John. Oh, proceed. Aristado ang birthday boy. Oh, birthday boy pa? Birthday boy pa? Ika-52 nga kaadlawan. Birthday subong? Yes, birthday niya. February 18, birthday niya? Yes. Grabe ba? Birthday yan ang birthday sa SK Silda? Ika-52 nga kaadlawan karon natuon siya pagka-aresto niya sa drug bypass operation. Ang subject ngayon nga si Ray Alolor, 52 anyos, ang barangay Tansa, Bonifacio City proper. Ang nagpatigayon sa operation among Iloilo City Police Station 7 sa pagpumuno ni Police Captain Tuburan kag siyempre sa iyang mga operatiba kag diri na consummate or na tigayon ang transaksyon sa may barangay or sa may Ledesma Street, Barangay Kahirupan City proper. Kung sa diin na baklani sang isa ka plastic sachet sang suspected sa buining subject kag na-recover ang 12 pagid ka mga heat seal transparent plastic sachet sang suspected sa buo. Subali 13 tanan ka K5 John ang na-recover sa iya lakip na drink bypass item kag ti sa karon or na marking na di sa police ang na-recover sa subject kag nakuanda sang sa statement ining subject sa iya nga tigi aminado man siya nga ti birthday niya subong. Ano lang na nasuguan sa kuno ka K5 Zone. Ano siya nga nagaduso-duso pero ti kitungod sa kapikaduhon kay ti isa ini sa ka tricycle driver kay ti na hindi man kung kisa mayong income sa pagpasada sa tricycle. So nga ti na nagtulod bara sa iya nga magtrotesting ni agon nga ti makaganar sang uro extra nga income. Tapos aminado man siya nga nagagamit siya kag duwa na kaadlaw nga wala siya gamit sa illegal nga droga sa K5 Zone. Kag sino pa sa iya gin pamangkot siya naton kung kay sino sa nagakuha sa illegal nga droga balya sa isa ka traffic enforcer. Pero gin pamangkot napagid siya. Traffic enforcer nga gahatag siya droga? Oo, muna suno sa iya kay nga record man ka K5 Zone. Bala na mangkota nga kay sino kagakuha sa droga mo nong muna sa traffic enforcer. Ang bako mangkot ko sa iya aktibo. Nya oo, kilala mo, di naka-destino nga distrito niya, hindi siya. Agay, ari ni sadya gid. Sabi ko na is Mayor Jiritren niya, sambalyan niyang tanan-tanan nga mga job hires, kay tanan-tanan nga mga kaswal niya, kinahanglan nga ipaidalom sa drug test. Di tapos ang baligya siya, traffic enforcer gali? Ginaaligart niya mo ni. Di base kon pa-traffic enforcer man lang, pero base hindi man malaw. So base posible ka K5 Zone man, kasi ko nagbaisay niya, kaya tigabiyahin niya silang tricycle K5 Zone, base ko nagbaisay, nagkaroon ng ginakanta niya, bla, pero ti, hindi niya makilala, loko din nga distrito, daw nga, na destino, ining enforcer. Pero ti naman nagkaroon niya K5 Zone, suno sa iya, kaagi naman sa preso, pagabot sa sinikinig nga droga, pinagi man sa bypass operation, no? Ti suno sa iya, naka-avail sa sample bargaining agreement kaya ginatanyag isang gobyerno ka K5 Zone. Kag dugang pa niya, at bangon niya na lang ang ining violasyon niya nga na-committer ining paglapas sa layi sa illegal nga droga ka K5 Zone. Okay. Sige, K5 Zone, mantiyan na lang sa mga tigpanamati nato ng dugang nga details may interview na kay Police Captain Michael Tuburan. May post na karon sa atong official Facebook page ng K5 News FM Iloilo, 88.7 Digital. Kagani nga balita nga nadulong gid sang Kalwan sa extend food supplement for men, nagapanami or nagapabaskog sang resistensya ni Mister sa paglabing natin kay Mrs. Man sang blood circulation, kaya nagapahilway pagid no sang posible balakingan sa korason sa K5 Zone. Kaya ni K5 Ray SP humalay nga palang gid bumuluyo sa banwa sa Pototan. Kagako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo Publiko Kakaringawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Timing gid. Timing gid. Mga balita sang mga reporters ta walang alang na siguro, no? So salamat kit sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan.
Barikay kita sa buwas na maliwat sa gabi. Ato sila nga pagpangaragad, no? Pero antes ka mo magtulog, tulog ng mga kabataan nyo, basi manguhit bala si Mrs. Mister? Basi manguhit bala si Mrs. Inom ka nagaraan sang Extend Food Supplement for Men. Para pagpanguhit karon ni Mrs. sa imo, arangkada kadayon preparado na ha? Extend Food Supplement for Men, ang produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center para sa Mrs. nga nagapangayo kag para sa Mister nga nagahatag. Sang sang kalipay. Kaya chimpo diri sa ato sila nga pagpangaragat sa ngalan sa bilong nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka K5 June Alojado Kapulot. Salamat sa pagpamati. Maayong gabi sa itanan para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro.